Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Kung may mga barangay nga ginapaidalom sa surgical lockdown bangod sang nagasaka nga kaso sang COVID-19, may duha ka mga barangay sa syudad sang Iloilo ang padayon nga COVID-free. Sa executive order sang alkalde Oktubre 4 tuig 2020, may 9 ka barangay ang ginpaidalom sa surgical lockdown. Ini nga mga lugar ang may 3 kon masobra sa 3 ka COVID-19 confirmed cases. Apang sa 180 ka mga barangay sa syudad, may duha nga nagapabilin nga COVID-free. Ang barangay Magsaysay, kag Rojas Village sa city proper. Ang barangay Magsaysay may kapinsay 100 ka mga botante. Napalibutan ini sang dalagko nga mga establishmento. Para sa punong barangay sang Magsaysay, pagsunod sa protocol ang liabe agod makalikaw sa virus. Dire, kung gabi hasta subong, gina namon magsulod ang mga tao di. Ginausisa ginanamon, mano sila, tagadiin sila, gabord sila, gano sila. Ginalista, 24 oras ang pagbantay sang ilang mga tanod. Agod masiguro nga ginasunod ang mga protocol, importante man ang pagbuligay sang tanan. Buhi man ang ila community kitchen. Ang nabulig ni Mayor di sa akon, ang mga bugas blang kada simana ginapangata gina sa Pumuluyo. Kag may ginapaluto di, barangay kitchen. Halos kada kuan ginapadalang gid ko na din nila, ginapatawag ko nila liog ko di kuwa, liog ko di kuan. Ginaserbe na kag ginaluto, ginapangakag. Kung nakaya sang ila barangay, nagapati si Kasyo, masarangan man ini sang iban pa nga mga barangay. Ang importante, amo ang kooperasyon kag pagbuligay sang pumuluyo sa lugar. Samtang may apila si Mayor Jerry Treñas para sa tanan. This is an appeal to all of you, mga pinalangga kong Ilonggo. Palanggaon naton ang aton kabuhi, agod, aton madaog ang away kontra COVID-19. Our enemy is the virus. Let us never forget that. The men and women behind the city government are your allies. Let us keep it that way. And only then can we safely say that we are heading the path towards healing and safety. Uswag Community Kitchen Operations Center padayon ng pagpamuto sa mga utan kag iban pa nga mga lulutoon nga ila naman iga-distribute sa mga barangay. Kada adlaw masako ang pagpamutos diri sa Operations Center sang Uswag Community Kitchen. Kada Lunes amo ang pagabot sang supply, maghalin sa mga ulutanon, bugas, itlog kag iban pa. Bisan masako ang trabaho, wala nagakaubusan sang enerhiya ang mga staff diri. Sobra ka happy, ido superhero lang kita gali nga nangin party tabla sang pandemic nga nakabulig sang distribute sang food sa kada kitchen sang mga barangay. Nalipay man kami kay hindi man kami ka siling nga ginakapoy kami kay gina-enjoy na lang namon every day. Ari kami diri sa care building nang every Monday amo ning pinakasako gid namon kay tapos ni namon pamutos ma-deliver pa kami then ipangdulong namon sa kada district. Maluwas sa mga utan, may nabaton man nga binanyera sang isda ang lokal nga panguluhan. Donasyon gikan sa Metro Iloilo Fish Brokers Association. May grupo man sa mga Indian National ang nag-donate sa mga manok, saging kag iban pa. Humalin sang ginpatuman ang community quarantine. Madamo nga bulig ang nabaton sang lokal nga panguluhan sang syudad sang Iloilo gikan sa nagkalain-lain nga sektor. Pila sa mga nabaton nga donasyon ang nagkadto sa Uswag Community Kitchen. May yara man para sa mga barangay nga naka-surgical kag total lockdown. Ang iban kapareho sa mga vitamins, ginpain para sa mga isolation facility. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Uswag Molecular Laboratory sa Barangay San Pedro Molo, dako nga benepisyo sa tion nga ini magsugod na sa pag-operate. Ginagamit sadto para sa alternative learning system ang building nga ini sa Barangay San Pedro Molo.
apang bangod sa pagdamo sang COVID-19 cases sa syudad kag nagakinahanglan sang dugang nga laboratorio para sa COVID-19 mass testing, ginpakayo sang city government ang building. Sa tion matapos ang ground floor, gamiton nga administrative office samtang ay kaduha nga panalgan, gamiton nga laboratorio. Ginalauman nga matapos ini subong nga bulan. Ang COVID lab naton sa ALS building sa Molo is nearing completion. We are just waiting for the mechanical parts to arrive from Manila. Those are being manufactured as ordered. Ginahulat subong ang mga gamit nga kinahanglan para sa COVID laboratory. Sa sulod sang 2-3 ka semana, posible na ini nga pagabuksan. So it will take around another 15 days and then a week for installation of the machines and then another week for calibration. So we are looking at maybe 2 to 3 weeks more and then fully operational ang aton nga laboratory. Sa tion mangin operational diri pagadalon ang swab specimen gikan sa mass testing nga ginpatigayon sang lokal nga panguluhan. Ginalauman nga mas mapadasig ang pagpagguwa sang resulta sang swab test sa tion magbukas na ang ini nga laboratorio. Samtang, sa datos sang Iloilo City COVID-19 Emergency Operations Center, alas 12 subong nga udto, may 34 ka COVID-19 cases ang syudad. 19 diri ang local transmission. 7 ang nagdugang sa listahan sang Iloilo City Hall employees, kag 7 ang panibag-o nga kaso. May isa man nga napatay bangod sa virus. Sa tion magbukas ang laboratory, dako ang bulig sini sa prioridad sang syudad sa pagpatigayon sang mass testing. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.